subong adlaw nagkadto naman kita sa Iloilo para mag-attend sang Liga D 2023. Amo ni ang Liga D sang bug-os nga distrito kang Iloilo. Kung diin inyo makitaan dire ang gobernador sang Iloilo nga si Toto Defensor. Siyempre aton madire makitaan ang utod ni Bongbong Marcos nga aton presidente. Wala iban kundi si Imee Marcos. Kag dugay-dugay ako na sa inyo ipakita pag alabot sang aton nga gobernador kag ni Imee Marcos. No man makitaan subong nga adlaw, teka damo ang mga tawo dire. O halos napuno ang mga pulungkuan kung inyo makitaan. Siyempre shout out na to ng aton mga kaupdanan. Bahin kundi bugal sang mga taga Kalinog, ang barangay Kabagyaw, mga barangay opisyalis sa Banwasang Kalinog. Shout out sa inyo tanan. Gaton man shout out ang iban pang mga opisyalis sa kabaranggayan sang Banwasang Kalinog. Pag-ari na nag-abot na gimana ng aton nga gobernador. I-welcome naton si Toto Defensor. Ito ni shout out ang mga babuot nga mga defensor sa syudad sang Iloilo. Pag-ara kasunod si Imee Marcos. Damo nga mga media kag mga bodyguard nga kasulod sa iya. Ama lang man kasimple si Imee Marcos. Ginibitaran sa aton nga syudad para mag-speech dire. Pag-ari na kita si Babaw. Aton na makitaan ang sa Idalom. Tama kahawan nga kung diin gintagaan gid sila ang space. Ra ang tawon ang ilang mga speech. Kag inyo makitaan. Ari sa Ibabaw. Uta tanan nga mga pulungkuan. Tang pulungkuan sang mga opisyalis sa kabaranggayan. Ari tanan nga mga kabaranggayan sa tanan nga kabanwahanan. Kita mo kano kadamo ang mga tawo nga mga barangay officials. Samtang katanaw kita dire mang shoutout anay kita sang aton mga followers. Aton anay shoutout ang mga OFW naton nga mga followers sa iba't ibang bansa. Naton mga followers naton dira sa Hong Kong, Singapore, Lebanon. Kag may araman kita mga followers sa Jordan, Kuwait, kag madamo man sa Saudi Arabia. Kag aton man mga OFW nga mga followers dyan sa Bahrain, shout out sa inyo. Galabot naman kita subong sa Canada, especially dire sa UAE. Amo gi kita dire followers kag mga viewers. Siyempre hindi lang OFW aton ni shout out. Aton mga shout out ang aton nga mga amigo dira sa syudad sang Iloilo. Mga kapwa naton Ilonggo nga naga-follow gid sa aton page. Kay kita Ilonggo, appreciate ko gid ang inyo pagsuporta sa akon page. Gabay pa nga hindi lang ako magsawa kag magantaw sa aton nga mga videos. Kag hindi nyo gid pagkalimte, i-share kag gid like. Kag sa iban dira nga wala pa ka-follow sa aton page, hindi nanay kamo magdinalok pa. Tinguhain nyo gid nga i-follow aton page para makatan-aw man kamo sa iba nga lugar nga aton makatuan. Appreciate ko gid katama ang inyo pagpalangga. Pag may aral ako payo sa aton tanan, mga viewers naton kag mga followers, hindi gid kamo mawad-an pag-asa. Tanan nga mga problema aton ina masolbar. Ilang madula pag-asa kag pagsalig ay maabot ang adlaw nga makatibawas man kita. Di sa tanan nga oras nga ara lang kita permi sa idalom, magpangamuyo lang kita sang hugot. Siyempre kinahanglan ginaton maghimakas. Di nga magpabaya kita sa aton kagalingon. Himakas kita para makakita sang obra. Para aton ipakita sa aton mga bata. Kita nagatinguha para mapaeskwela sila sang mayo. Kung kita nagatinguha kag nagahimakas, una ang kasabihan nila nga pag may tinanim may aanihin. No kakaani kung way kag may gintanom. Sa liwat madamo gyud nga salamat sa inyo tanan. Tana lang dire ang aton nga vlog subong adlaw. Kag sa mga wala na shoutout, mag-comment lamang kamo kay akon gid kamong i-shoutout. Madamo nga salamat.